Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Mupot sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes Pizza 19 na bulan sang Marso tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu. Unahon ko lang ini ang personal nga eksperyensya sa checkpoint nga ginbutang dire sa siyudad sa Bacolod. Kung madumduman kay na sa blatter entry, mga 45 ang nagkaladakpan, naglapas sa Corpio, alas 10 ang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Ako ya personal nga naka-eksperyensya sang ginatawag checkpoint. Kag ginapanginbulahan ko ang aton kapulisan. Bisan paano maayo gid ang ila sini nga pag-abi-abi sa mga nagalalabay, respetado bala. Daw kaayo man lang pamatian kay ka baga good evening, sir, pwede ka pamangkot, diin makadto, ano ang tuyo, daw ka mga edukado bala sa aton mga kapulisan. Tiyan mo na nakasiling ko nga daw kanami batyagon, wala rason kung kaisa nga maghagag kita reklamo. Kung madakpan kaya may sala kagid, nga obra kalagaw, nga kabalo ka man nga may korpyo, ang buot silingon, imo na sala. Kung sa bagay, ibutang ka to sa ila presinto, alas 4 sang kagahon, buyan ka man. Ako yung eksperyensya ko gid personal mo. Kag maayo gid ang pagdala sang aton kapulisan daw makita mo gid bala ka edukado kag hindi haras bala ang ilaya pagpadulog sa salakyan, respetado gid. Amo na siling ko, wala kita dapat gid nga isaway sa aton mga kapulisan sa likod sining korpyo nga ginpatigayon sa mando man sang alkalde sang siyudad sa Bacolod. Amo lang siling ko bala sa aton mga kauturan nga may sulusubra kamo, mga private naton nga mga kauturan nga makahatag kita jutay nga ayuda sa aton kapulisan. Amak mo nga mabantay kay Buda, alas 10 ang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon. Basi bala kon may sulusubra ka mo, bisan dulong lang tubig da, dulong pulo pamahaw sa aton kapulisan. Inablang matagaan man sila inspirasyon, kapagsik ka sa ila sini obligasyon. Daw ka nami malambat yagon bala, nga daw wala reklamo sa aton kapulisan, nga daw kasuplado, daw gapaninggit, o kung ano pa dira. Ako yung eksperyensya ko nami ang ila sini nga pagpapara, manami ang mga tinaga nga nagagwa sila iba ska respetado gibala sa aton mga kapulisan. So kita nga pumuluyo abi tagaan taman jutay nga inspirasyon ng aton kapulisan, dulong ta tubig, dulong ta pamahaw para sa aton kapulisan. Daw maayo ano? Good luck sa aton kapulisan, mabuhay kamo. Daw maayo ang ila sini ginahimo nga checkpoint kag maayo ang ila sini pag-atipan sa aton mga pumuluyo. Madyutay nga ginasiling naton kaatrasado, hulat ka, kay may mga scanner ang iban, inaya natural lang ina. Kay man, ara kita subong sa kahimtangan nga ipit-ipit gid bangod sining COVID-19 nga kagaw nga hasta subong wala may balaan kung ano ang dapat itambal sini. Lain pagid ka daw ga upod sa sangin kuno.
Ay, kabudlay ho. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Time las 6:42 na. Hoy, para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX toxifying compound ini nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang iya mga panakot, mga aktibo nga panakot, phytochemical antioxidant, pangunta sa nagahubag nga atay, cancer, kag iban pa. Labi na gid kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, kinahanglan na nimo abyan ang DTX 500. Amo ining gamitan nyo, imo ang batasan adlaw-adlawan ninyo ang paggamit sang DTX 500 para sa aton ikaayong lawas. Labi na karon sa daw medyo kabudlay na sang panahon na wala kag tuon ang pamalatian, kinahanglan mabakod ang aton lawas. DTX 500 ang atong ang DTX
pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43. Ariho, si Presidente Rodrigo Duterte nagdeklarar untat lupok sa komunista nga grupo. Anong rason? Bangod sining kagaw, ining coronavirus nga ni. Kon pamatian ko kahapon, ang spokesman sa Malacanang, si Salvador Panilo, ang unilateral ceasefire nag-epekto na. Kag magatapos Abril 15. Tigin mando man sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, upod ang Armadang Kusog sang Pilipinas, ang aton kapulisan untatan ang military kag police operation sa panahon sang untat lupok. Anong rason na gud madasig nga padulong sa mga health worker sa mga kinahanglanon sang komunidad, mga medical supplies kag iban pa. Sa karon, si Juma Sison, ang founder ng Communist Party of the Philippines New People's Army, daw hindi siya pabor sa pagdeklarar untat lupok ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung ano man ang nakita ni Juma Sison, ang kausa sa New People's Army, ang punto naton isa lang. Kung may sinseridad si Presidente Rodrigo Duterte sa pagpanawagan ceasefire, wala rason nga hindi naton ina pag-updan. Wala rason nga hindi pag-updan sang komunistang grupo labi na gid sang New People's Army. Nga hindi ni panahon subong sang gira. Hindi ni panahon sang ambusanay kag pinatyanay. Ginapatay na kita sang kagaw, dugangan ta pa. Ang punto ko simple lang. Dapat updan naton initanan. Ang kausa isa lang. Tapnaon ang kagaw nga makamamatay. Sa gobyerno ka man, militar ka man, kapulisan ka man, soldado ka man sa komunistang grupo, ang New People's Army, hindi kita salbado sa kagaw. So, ang punto ko, updan taanay tanan. Untatan taanay ang pag-ilinaway, hugpungon tag pursata, kooperasyon, kag awayon ang matuod-tuod nga kaaway subong sang Pilipino ang kagaw nga ni nga makamamatay. Ang kausa hambalan talang nasa uli. Kag diri ta mabalaan kung ano kasinsiro sa magtimba nga bahin. Karon yang gobyerno ga panawagan ceasefire, ho? Ti kun updan ini sang New People's Army, ang pumuluyo among husgado sini. Kung sino maglapas da, ti masiling nga pumuluyo di ka traidor gid. Nahambalan nga untat lupok, untat anay operasyon, kung mag-ambos ang New People's Army, kundi ang kausa nila, silang sa tao niya, abi ka na, kung may kausa ni ang New People's Army, nagdeklarar sila, nagbaton sila sang ceasefire, pagkatapos maambos sila. Amo man lang matabo sa gobyerno, sa militar, nag-ceasefire, pagkatapos padayon ang ilang operasyon, di kundi makita sa pumuluyo kung sino ang matuod-tuod nga nagaupod sa masang Pinoy. Nami ni pro, kung ako sa New People's Army, matunon nila ni ceasefire. Kagula niya ginawayan, kausa di, ang ginawayan diya blatian, ang ginawayan diya kagaw. Bayi lang kausa na Pagkatapos nga matapna na ito ng kagaw, di bahala ka mo. Kung maghaga ka mo, hala, linuthanganay ka mo. Total, amo gimanayang na matabo. Wala lagi man untat ang gamo. Hindi man niya magpasupil ang gobyerno, hindi man magpasupil ang New People's Army. Di galing sa gira ya, natural. Kumbatan sila mo. Kung magpinatyanay man niya, wala lang labot ang sibilyan, okay lang. Hindi bila mo, pero subong niya, kay kapanawagan ng gobyerno, updan ta, isahon ta, kooperar kita tanan,
kag awayon ang matudtuod nga kaaway sang pumuluyo kag sang bilog nga kalibutan ining coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:51 na. Loan ka, kinanglan mo gid subong. Ibakal mga kagamitan kontra sa COVID-19. Loan ka sa masyado kanubo sang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate, mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Diin ka mo makadto para sa pinakanubo nga saka. Federlip Lending Corporation, aralang sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang sila sa tilait nga opisina para sa inyo kahapusan dira sa door 104 XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Inibalang Metropolinding opisina sa Corner Yungke sa Dalan Guria, La Carlota City. May araman sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, now na, masyado ka nubo sang saka. Federal Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Maayo maniho.
ang ginhimo sang sanggunian panglunsod. Dumilian ang mga staff kuno kag technical assistant sa mga konsehal nga magsulod sa session hall sang sanggunian panglunsod. Halong sa COVID-19 Suno kay Vice Mayor Elced Pamilyaran, pakigangot mangyapon sila sa ilang mga assistant pagi sa pagpadala text message sa ilang staff kon kinahanglanon gid ang distansya ang mga pulungkuan subong sa mga konsyal gin palatalapta na distancing bala para nga hindi mag-inipingay ang mga opisina subong katulad sa Action Radio. Ang Action Radio kinahanglan niya gid bisita, kinahanglan niya gid interviewon kung sino ang mainit nga balita, pero ginadilian ang pagsulod para nga proteksyon sa empleyado. Kung gusto kaya mag-interview kay Mayor Bing, tawagan mo sa telepono. Kay Congressman Greg Gasataya, kay Vice Mayor Elced Pamilyaran, sa mga konsyal, kag iban pagid nga may angot sa pila ka mga isyu. Pwede man lang tawagan sa telepono. Kag para prekosyon sa Action Radio, hindi man kami magbaton bisita subong. Samtang nagainit pa, ini nga kagaw nga nagalapta. Inaya safety sa mga empleyado. Hindi naton ina mabasol sa mga establishmento komersyal, sa mga pribado nga mga opisina nga hindi pagtugutan nga makasulod ang bisan sinulang. Ga panagang man sila mo. Wala ta kabalo kung di nagalalin ini mga tao nga magsulod lang sa tagsa nila ka opisina, ti sinong kapakot nga ini siya nagabit-bit sang kagaw. Mas safety nga hindi nang anay magbaton bisita samtang nagasaka pa nga nagasaka ang mga napiktuhan sining COVID-19. So hindi lang na sa sangguniang panglunsod posible sa halos tanan subong nga mga establishmento komersyal. Bisan subong sa mga mall magsulod kati. Gina may thermal scanner na, gina-sprayhan ka pa sang alcohol para sigurado bala nga bisan paano matinluan ng aton lawas nga hindi kita madali-dali tapikan sining makamamatay nga kagaw nga karon nag-strike na sa bilog nga kalibutan. So sa aton mga utod pangabayman labi na gid na sa mga may mga hubin pa, may mga edad-edad na nga hindi lang anay hagad gwa. Hindi lang anay hagad padayaw lagaw. Kay hindi kita kapakot bisan ang may kulukwarta, ang manggaran milyonaryo, ginatapikan sining balatian. Budlay na ha. Kung matapikan tas na, kwarentina ka, 14 dias, di may lang Japon kung matistingan ka pagkatapos ang 14 kadlaw ka, negatibo ka, kung magpositibo, kundi problema. Action Radio Philippine Standard Time, last size, 56. Mabalik kami pagkatapos ini.
My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But Radio Philippine Standard Time, La City, 2 na, Evergreen Herbal Capsule. Tunlawas, nagabulig tinlo, nagapabakod, kag nagabalanse sa sistema sa aton lawas. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Amo ni siya ang Evergreen. Lang ginadugangan. Kung daw sobra na ang imo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobra ng asin mo, hyperacidity, iba na niya. Pero kung kulang ka naman sa vitamina, ining vitamin E, C, B, zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya. Amo ning kinanglano naton sa karon nga panahon ang Evergreen Herbal Capsule para maluwas kita sa malala nga pamalatian. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Sining panahon sumong aton inisya kinahanglan. Evergreen Herbal Capsule mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store subong man dira sa Alice Drug Store sa Hinigaran, March Pharmacy La Carlota, Mami Joy Pharmacy sa
Valladolid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbo. Manila Broadcasting Company. Sa balita.